Mga puso, pila ka mga pasahero nagkapabiling ni stranded sa puerto sa Bacolod City. Wala sa payan nga ginapahanugutan na sa PCG ang pagbiyahe. Barko nga sakyan gikan Manila sa October 3 pa maabot sa syudad. Yan ang balita nga itong gintutukan. Masobra 20 ka mga persona nga natala na kung tani magbiyahe padulong Manila sa kayang barko ang nagkapabiling ni stranded sa waiting area sa Bredco Port. Apisar makapila na kabeses ginpanugyanan sa management nga magpauli na lang matapos sa kansilang trip Bacolod Manila kag Batangas kahapon. Mas pilion kuno sa maining nga magtinir sa puerto bangod wala naman budget pabalik kayang kadaman layo pa ang ginhalinan. Si Virgie nagikan pa sa hinubaan kag kahapon pa ginatubang ang matugnaw nga hangin medras nagapaugat hula. Kasi mahirap, malayo. 500 na pa masay pa ban. Hinubaan kasi kami. Si Rodita, nangailang bulig sa ilang mayor sa Ibi Magalona agon madisponihan ang plete sa barko sang tatlo ka mga kabataan. Ang ginapaligban sini, naribok sila sa Oktubre 3 pa. Sa sulod sa masobra isa kasimana hulat, duda ini nga masustiner ang kalanon sa mga minor. Diri lang kami sir, hindi na kami magpuli to kay damo kami bagahe, bayad-bayad, wala na kaming kwarta. Ang 74 anyos sa si Lola Jolanda, duga nga mga tuwalya, habol kagulunan ang ayo sa kompanya sa barko nga kung tani isakyan. Wala kuno kasong mag-cancel ang biyahe basta sila ang ginatabangan man. Hirap, mahirap. Bakit? Kasi malamig. Nga, wala pa'y pagkaon. Nagpaiway nga magatubang ang port manager sa Jimmy Regional TV apang wala man sila kuno. Nagkulang pahanumdom sa mga pasahero. Nakabaton man kuno sa notice pinagi sa text nga kanselado ang biyahe bangod sa Baguio Carding. Ang hindi makahulat sa barko ang may option nga magsakay sa eroplano basta sunod lang sa standard kilo ang bagahe. Si Ira nga padulong Tarlac excited na nga makalupad buwas apang sangsa magdulog sa airport nga ginabawalan man diri na lang kuno mapadayon pulaw sa port. Kung daw mo daw dadala sa barko daw, kung gamay man lang daw sa aeroplano na lang daw kung kakayan. Sa pinakauling advisory ng PCG Negros Occidental, bangod wala tropical warning storm signal sa Manila kag Batangas. Pwede na makabiyahe padulong Luzon apang base sa confirmed rebooking schedule sa mga stranded. Isa pa kasi man ang hulaton antes sila makatabok. Wala pa man kumpirmasyon gikan sa Bacolod LGU kung kaangay sadto amumahon sa syudad ang mga stranded passengers kag ipahamtang sa Blutuan sa Barangay 16. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.